Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Our nation and kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa batad.
Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Class, ang aton leksyon subong, amo ang question and answer. Question: sa ikapila nga inaway, napatay si Napoleon. Filimon? Men? Sa yakatapusan niya, why, men? Chatagoy, nagkitay ka mo sa malughiwit? Oo, matan. Produda gid ako sa manugiwit nga ato. Kung matuod nga matanda siya magpakot, nga wala siya makapakot bisan sa kayan nga papel, wala ako. Hamak mo nga pati man siya ngang akon kasagingan ato sa Isla Moriones? Mangita na lang ako sa matanda nga manugiwit para makabalo sa ko kay Barikoson. Ang iya Barikos, hasta na sa tuhod, kag palambuton ko ina sa bugos niya nga lawas. Migo talyo, nagsimba ako kaina. Wala ka nag-aso? Kag abi mo migo talyo, kanami isang pare, nagsiling siya nga nagamasakit ang isa ka tawo tungod sang iya sala. Ang tawo kuno nga ginatumuan sang masakit, ginasukot na sang iya mga sala. Migo Mores, ang pare, nakasalaman tungod tao man lang sila. Istoryahan ko wala ikaw sang natabo sa kay Banhaw. Sinuna si Banhaw? Amo na siyang tao nga napatay na sang 3 ka adlaw. Ilubong na tani siya sang makabati sila nga may nagpanuktok halin sa sulod sang lungon. Si Banhaw galing nagapanuktok. Buhi siya kag hindi patay. Kagabi mo, Migo Morris,
nag-istorya siya sang iyan agyan. Suno sa iya, nakakadto na siya kuno sa impyerno. Ute, ano kunong itsura sang imperno, migo talya? Natural, basta impyerno, nagabukal ang asopre kag madamo sang kalayo. Kag Migo Morris, nakita niya kuno dito si Padre Juan. Si Padre Juan? Atong napatay nga pare? Oo, nagatindog kuno si Padre Juan sa nagabukal nga tubig. Siling ni Banhaw, Padre Juan, nga ara kada, anong sala mo? Sabat ni Padre Juan, shhh, hipos, ara sa dalom ang obispo. Gali, Migo Mores, ginatongtongan niya sa ulo ang obispo. Kun amo, damo sala ang obispo? Shhh! Hindi ka magpati sina ang nagapalaptas ang sugilanon nga ina. Mga lain naman nga reliyon. Man nagapasip-sip sila sa reliyon nila mo. Ang isyo diriya, Migo Mores, boto, padamo-damo tawo. Ang jutay tawo, perde sa eleksyon. Mapauli na kita sa England, Bill. Hindi siya na nagpauli. Durianay kita mingita sing tao nga supsupon ang ilad. To go. Ano kita mo ginadali sa England? Basi kung ipadala kita sa gyera. Tapos na ang gira sa Iraq, Bill. Wala pa. Nagagira pa to sila. Isa pa. Daw, hindi pa kita makabiyahe kay man may COVID pa gito. Basi kung malatnan kita sang masakit kag mapatay. Diri na anay kita sa Pilipinas, mayo day kay matawhay. Oh, nga nagsaling kay nga tawhay, Bill. Ginasikop na nila subong ang nagabaligya sa mga drugs, pati ang laboratory sang Shabu na dakpana, nga ara mananggali sa sulod sang pristuhan. Grabe, no? Budlay-budlay kuha pa nila. Oh, yeah. Sa ano mo abi mapreso ang nagabaligya sang Shabu? Kay preso na nga daan. Amo na, Howard, nga manilag taanay sang abilidad sa mga Pinoy. Kay aton dalon sa England. Kalubay! Marguso! Balonggay! Bulong sa COVID! Uy! Masugata ko si Pinok. Ang bata ni Tiria. Eh, naano ni siya man? Nga nagakusmod ini. Ay, bugnohon ko bala siya. Nok!
Ay, naunsa man ka? Nagtanaw ko sini. Uy, nagtanaw ka sini. Unsa man nga sini? Gira. Uti ano? Tahuman? Hindi eh. Sala gini ni nanay mo. Nga, sinanay mo ang may sala. Kung wala data ang sini. Ano kay patay na ang artista? Ano kung napatay na ang artista? Nga, sinanay mo ang basulon mo. Ano kay wala ko niya pagtugti nga magtanaw sang sini sang Lunes mo. Subong pa lang niya Sabado na. Kung sang Lunes pa niya ako gintugtan nga magtanaw sang sini. Kung tani, naabtan ko pang artista nga buhi. Na, diri anay ako mapungko sa kahoy. Kay may nagadate magali sa tupad. Kag nagahutikay pa sila ho. Aber, pamatian ko abi. Mahal, ano abing buhaton mo? Kung isa ka adlaw nagbusong ka, kag nadula ako sang hinali? Mahikog ako. Ay, salamat. Basta mahal ha, saligan ko ina. Ay, patay kang bata ka. Kap. May makusar. Si Albina kag Tagoy? Hindi. Isa ka babae, kag ginaguyod niyang isa ka lalaki. Pasudla. Ati, ho, Kap. Ay, salamat. Hindi si Albina kag si Tagoy. Kap! Maakusar ako! Gintonto ako sa lalaki nga ini, ha? Ginrape niya ako! Oh! Kalma, anay. Kalma. Sinungalan mo? Ako si Jihan, Kap. Kag samtang nagalakat ako, Kap. Ginbagaan ako sa lalaki nga ini, ha? Kag tapos, ginrape niya ako. Kag tungod nga wala ako sang mahimo, napilitan na lang ako nga magpasugot, eh. Pero pagkatapos, ginbayra lang niya ako sa 50 pesos. Imagine, Kap, ha? 50 pesos lang? Isa lang nakakilo nga bugas, ya! Anay ka. Sinungalan mo yato? Sikit to, Kap! Aba. Taga diin ka yatoy? Taga Mambulok! Oh! Kung hindi ko magsala, ang hayo mo siguro si Toy ay. Oh, Kap! Pakot mo gid ba? Oy, natuod mo lang nga 50 pesos lang inatag mo ni sa iya, oh? Oh, Kap! Tungod hindi ako ng kwarta ang inakaptan ko. Kag basikon bakulon ako ni tatay burteng kon ihatag ko sa iya. Gen pakaptan lang to sa akon. Kay tong ato sa namatyan, Kap. Pero matuod ba lang nga ginrape mo siya?
Di kay gin pa ila-ila yaman dughan niya mo. Hoy! Anong ginpaila-ila? Ha? Ginggoyon mo kuya sa likod sang kampo sang kapilya. Kag tungod isa lang ako, kag maluming ako nga babaye, wala ko sang mahimo sa imo eh. Nalabot mo gid. Bueno, hipo sanay ka mo toy-toy ha? Kay ihatag ko sa iyang imong pitaka. Pinukap! Bakulan ko sinin ni Tatay Borteng. Tason, wala ko siya ginrip, ah? Siya ganing nagkumo sa akon. Hipo sanay! Kada mo pa sa gambal mo, karong prisuhon ta. Ihatag ng pitaka mo! Oo, kapa! Aryo! Be! Ay abaw! Salamat gid kap ha. Do si Solomon ka eh. Salamat gid kap. Sige ha, amo na ako. Lagsa siya, agawang pitaka mo. Ha? Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo!